Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga fast craft vessel sa Bredco Port ang mag-utat anay sa pagbiyahe padulong sa Iloilo City sa buwas nga adlaw. Ini matapos ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo sa sulod sa 7 ka adlaw. Yaring report ni Marty Go. Mayara na sang mando ang Philippine Coast Guard sa mga operators ng fast craft vessel sa Bredco Port nga suspendido ang biyahe pa Iloilo City sumugod buwas nga adlaw tubtob sa madason nga Lunes, Mayo 31. Ini matapos nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City sang 7 ka adlaw bangod sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Suno sa isa sa mga fast craft operators nga si Frank Carbon, padayon ang pagbiyahe sang mga roro vessels pakadto sa iban nga mga probinsya sang Panay. Pero may panugyan siya sa mga luyag magkadto sa Iloilo City nga nagatuyo maglabay sa Iloilo Province o kun iban nga probinsya sang isla. Kung gusto mo mag-final destination mo Iloilo City using Dumangas nga port, via Dumangas port, you might not be able to enter the border of Iloilo. Because? If ang inyong ID is your from Bacolod ka. Sige, the whole idea is ang mga tao halin sa Bacolod, halin sa Negros, hindi anay pasudlon sa city. Samtang malapit na lamang nga mapuno ang mga hospital beds sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa mga may COVID-19. 93% na sa karon ang utilization rate sang ospital sa ilang mga COVID-19 beds. Gani kung mapuno ini, temporaryo anay nga hindi magbaton ang ospital sang mga pasyente nga may COVID-19. Base sa data sang DOH Regional Office, yara sa 55.71% ang utilization rate sa mga COVID-19 beds sa Bacolod, kag 49.15% naman ang Negros Occidental. Marty Go para sa Digicast Negros.